music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang inuban. Huwag nailain pa. Lami ahoy. Abyan nagapamati ikaw sining aton nga programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Aton ginpatuloy ini sa mga kaabyanan kag mga kauturan nga naga-replay sining aton nga segment karon nga adlaw dira sa Hinubaan, sa Kaliling Kawayan, Gilhungan Kawayan, Bantayan B, Kabankalan City, sa Daan Banwa, Kabankalan City, dira sa Mulubulu Kawayan, sa Tapi, Kabankalan City, kag sa San Jose, Sipalay City. Kag may iban nga naga-replay sini sa iban man nga istasyonan sang radyo, bisan pa dito sa Davao Oriental. Nagapasalamat kita sa Ginoo sa Facebook, ining libre naton nga paambit pagwali sa pulong sa Ginoo. Ginagamit sang Dios agod sa pagpaligon sa paghatag sang dugang nga ihibalo sa mga Kristohanon para sa kaligunan sang ilang Kristohanon nga pagpangabuhi. Wala ko nakakilala sa imo abyan nga nagabukas sa imo radyo karon bisan pa diri sa Bay City. Kabay pakuntani nga may mapupo ikaw nga kamatuoran nanungod sang Christian life kag sang Christian responsibilities. Karon ang responsibility sa mga Kristohanon nga aton makita sa sining kalibutan ang pagsimba, ang pagpanaksihon, ang pag-encourage sa upod nila sa buluhaton sa Ginoo dira sa ilang iglesia o sa simbahan. Bisan pa ang Kristohanon nga paghatag. So diri kita karon sa ikaduhang Korinto kapitulo 8 bersikulo 1 kag 2 lang anay, no, sa aton nga pagpamalandong sining pulong sang aton Ginoo. Akon basahon diri sa Ilonggo. Buot kami mahibal-an ninyo mga kauturan ang nanungod sa bugay sang Dios nga nahatag sa mga iglesia sa Macedonia. Kay sa dakong pagtilaw sa kapipitan ang kabugana sang ila kalipay kag ila madalom nga kaimulon, nagbugana nga sa kamanggaran sang ila kaalwan. Magapangamuyo anay kita, Dios nga balaan amay namon. Among ginatugyan ini nga pagtuon sang imo balaan nga pulong kabay nga may makuha nga leksyon ang tagsa-tagsa sa nagapadayon sila sa pagpamati sini nga mensahe sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang aton hambalan karon abyan amo ang giving with integrity. Inablang pulo nga integrity ang kaulugan sina wholeness. Nakabati ako recently dira sa television ang paggamit sinang pulo nga integrity. Siling sang isa ka TV personality dito sa Abra, nalipat lang ko sang Banwa, nga dito ang epicenter sang linog kahapon, no? Sang kung gina-replay ini abyan sa sunod nga mga inadlaw, July 27, dito sa Abra. Hindi pagpasudlan ang mga buildings kay siling sang announcer o si Saon Anay ang integrity sa mga concrete walls and even posts, pillars of the building.
Kung sa aton pa, kung nagkalabuka ang, say for example, ang wall o kung ang poste sa nga mga building, hindi na siya bugos, hindi na siya whole, wala na siya sang integrity, hindi na siya naghiusa, nag-isa ang mga simento o concrete, kay nagkalabuka naman. Wala sang integrity kung sa aton pa. So ang kaulugan sang integrity is wholeness. Kung i-aplikar ini sa Kristohanon nga paghatag abyan, amo ini ang paghatag o kung pagpaambit sa mga kauturan kag mga kabyanan, paghatag balik dito sa Dios sang bugos nga persona. Kay ang tao may ihibalo, may balatyagon, kag may kabubuton. So kung ang isa ka tao nagahatag lang, suno lang sa iyang balatyagon, kag supak sa iyang ihibalo, kag wala sa buot niya ang iyang paghatag o kung ang pagpaambit, wala siya nagahatag nga may integrity. Ang mga Kristohanon sa Macedonia, by the way, ang Macedonia, isa ina ka probinsya sang Grisya o sang Greece. Ang ikaduhang province nga aton makita dira amo ang Achaia. Kag dito sa Achaia, excuse me, dito sa Achaia ang siyudad sang Corinto nga amoy ning ginasulatan ni Apostol Pablo karon. Ining mga Kristohanon sa Macedonia, ang mga iglesia dito amo ang iglesia sang Pilipos, iglesia sang Berea, kag ang iglesia sang Tesalonica. So 3 outstanding churches, local churches in the province of Macedonia. Ining mga taga Macedonia, naghatag sila nga may integridad sa ilang pag-alagad sa Ginoo kag sa ilang kabalaka, sa ila pagkamahinatagon sa mga iglesia dito na Saudia, dito sa Israel. O, layo kayo. Si Pablo, nga nakahibalo sang gugma kag kabalaka sang mga Kristohanon sa probinsya sang Macedonia, naghimo sa ila, sining mga Christian sa Macedonia, subong nga mga modelo, huwaran, ehemplo sa Kristohanon nga paghatag. So kung ikaw nagaduha-duha sa imo nga paghatag, basahon nimo ang 2 Corinthians chapter 8 and 9, and you will find how the Christians in Macedonia gave to the Lord and shared to the fellow believers. Una, sa sining bersikulo nga aton ginbasa, naghatag sila nga may ihibalo. Giving with integrity is intelligent giving. Amoy na abyan. Kung nagahatag ikaw nga may kasayuran, may ihibalo, nagahatag ikaw, bahin ina sa paghatag nga may integridad. Basahon ko liwat, no? Buot kami nga may baluan ninyo, mga kauturan, ang nanungod sa bugay sang Diyos nga nahatag sa mga iglesia sa Macedonia. Kaysa dakong pagtilaw sa kapipitan ang kabugana sang ila kalipay kag ila madalo nga kaimulon, nagbugana nga sa kamanggaran sang ila kaalwan. So ini nga mga Kristohanon sa Macedonia, bisan sa pagkamatod sila antos, they were suffering a severe test of affliction, and yet their abundance of joy and their extreme poverty have overflowed in a wealth of generosity on their part. Ang sekreto, sinato ng sekreto sa ilang paghatag, amo ini. They gave because of their love for God.
ang ilab lang nga gugma sa Ginoo, amo ini ang nagtulod sa ila nga magpaambit man sang ila mga pagpakamaayo para sa mga Kristiyanon dito sa Judea. Kaya ang background, ini mga Kristiyanon sa Judea, ang iban gin-disown, no, sang ila mga ginikanan, tungod kay ginbiyaan nila kuno ang ila reliyon, no? So, tungod sina, wala na sila ginsuportahan sang ila mga ginikanan nga mga Hudiyo, kag nagmato-mato na lang sila sa ilang nga pagpangabuhi. Tungod sina, kung wala ka sang income, wala ka sang income sa mga kasapatan, kahayupan, mga karnero, kanding o baka ba, kung wala ka sang bahin sa mga trigo nga ginaproduce sa inyo nga siyempre ikaw mahimo nga kabos. Ang iban, nagatudlo man nga may drought sa among bahin sa Israel. Nga tungod sina wala sila makaprodukto sa ilang mga tanom. So nahimong kabos, pobre, makaluluoy ang mga Kristiyanon dito sa Judea. Kay nakahibalo man si Apostol Pablo sini, iya ginsugid ini sa mga Kristiyanon sa Corinto. Kag sang pag-abot niya dito sa probinsya sa Macedonia, iya man ginsugid ini sa mga Kristiyanon dito sa Tesalonica, sa Berea, kag sa Pilipos. Abi ninyo ano ang reaksyon sa mga Kristiyanon dito sa Macedonia? Hindi lang nga sila nagsaad nga mahatag kami, kundi nga mahatag kami kag nagkuot dayon sila sa ilang mga bulsa. Naghatag dayon sila sang ilay kasarang para nga mapadala ni Apostol Pablo ang amo nga mga tabang, mga bulig sa mga nagaalantos nga mga Kristohanon kung utod sa Ginoo dito sa Judea. So amoy nang background abyan. Nakahibalo sila nga ini kinahanglanon gid, kag nga tungod sila naghalatag. Inablang mga nagawali dira sa bus o sa diin nga mga lugar, no? Hindi naton sila kilala. Hindi angay nga hatagan na sila. Abyan kay una, ang ehemplo ni Apostol Pablo, wala sa gani nag-uyat sang kwarta o kon sang mga ginhatag sa mga Kristiyanon dito sa Corinto para sa mga Kristiyanon nga nagaalantos dito sa Judea. Abi ninyo, 3 gid ka tao ang ginsugo ni Apostol Pablo nga magadumala sa tong ila financial, material gifts nga ihatag dito sa mga Kristiyanon sa Judea. So muna akong nga prinsipyo, wala ta kay balo basi kon iya lang na ibakal para siya kaugalingon, wali-wali siya. Kay amo nang siling ni Apostol Pablo ilang nga ginakorrupt ang pulong sa Ginoo, gingamit ang pagwali-wali sa pulong sa Ginoo agod nga ilang nga pagapangabuhian. Kung magwali man gid, hindi ka magpangayo sa imo nga ginawalihan nga hindi man nimo mga kilala, mga membro, do ginluto nimo sila sa imo sa kaugalingon nila nga mantika, so to speak. Amoy na nga si Apostol Pablo wala gi siya nag-uyat sang masin naton offering kag love gifts sa mga Kristohanon sa Corinto para nga ipadala dito sa mga Kristohanon sa Judea. So amoy na kabaluta kung sa diin makadto anong kagastuhanan nga matabo sa panahon nga mabato na ang mga financial kag material gifts. Wala ta kabalo kung sila bla mga matuod nga mga Kristohanon kay madamo sa mga tao karon nga nagauyat sa Biblia, naga-explain sa balahan kasulatan, pero inabalang utod-utod kag hindi suno sa intensyon sang writer ang minsay nga ilang nga ginapaambit. So amoy na nga ang giving with integrity may ginatawag na intelligence. Kabalo ka kundi makadto ang kwarta nga imo ginahatag isip bulig para sa mga Kristohanon nga bululigan. Ang ikaduha, ang giving with integrity
It is heartfelt giving. Versikulo 2. Sila malipayon sa pakigbahin, sa pagbulig sa mga poverty-stricken Christians dito sa Judea. For in a severe test of affliction, their abundance of joy and their extreme poverty have overflowed in a wealth of generosity on their part. May kusog sila, halin sa Diyos, tungod sina, nakabaton sila sang daggaya nga kalipay sa ilang nga pagpaambit sa mga butang nga nabaton manila sa Ginoo, kag ang ilang severe test of affliction, ang ila kapobrihon o kung ang ila kakabos, wala nagbalabag, wala nagpugong sa ila kalipay sa pagpaambit. Sa pagkamatod abyan, ang aton nga paghatag para sa buluhaton sa Ginoo, kuan lang na siya, strictly speaking pagpaambit. Hindi gina paghatag. Kay inang ginhatag nimo para sa buluhaton sa Ginoo, para sa mga Kristiyanon nga bululigan, ina nga kwarta o kon material blessing, wala man na nagalin sa imo. Imo lang man nabaton. Tungod kinabaton nimo, kung imo na ipadala dito, say for example, dito sa mga Kristiyanon sa Judea, imo lang gin paambit. Wala nimo ginhatag. Okay? Imo lang ginpabit. You merely shared the blessings that you also received from God. Strictly speaking, you are not giving. You are merely sharing to others. Kag may kalipay ikaw sa paghatag, no, sa buluhaton sa Ginoo. Nagapasalamat kita sa Ginoo tungod kay iya kita gintudluan nanungod sang Kristohanon nga paghatag. Magapangamuyo kita. Dios nga balaan pagkamayuwa ini nga minsay. Kabay nga imo nga tandugo ng mga Kristohanon sa pag-support sang ila kaugalingon nga mga iglesia, mga buluhaton sa diin imo sila ginbutang. And we would like also to thank you for being recipients of the blessings that you have bestowed on Christian friends. And kabay pa kuntani nga mangin takos, worthy, kag men and women of integrity, kami nga nakabaton sa mga pagpakamayo para sa buluhaton nimo. And we commit to you, even our friends who are in need of material blessings for their projects in their churches. In Jesus' name, amen. Madamo gid nga salamat abyan sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. Pagkatapos ini ang Cebuano Daily Light. Thank you.